Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sunod kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Ang mga manok bantay sa karnero nagdali-dali sa pagkadto sa Bethlehem kag nakita nila si Maria kag Jose kag ang bata nga naghigda sa isa ka pasungan. Sang makita nila ang bata, ginpanugin nila ang ginhambal sa ila sang anghel na hanungod sa sining bata. Ang tanan nga nakabati sini nating alagid sang ginpanugin sa ila sa mga manok bantay sang karnero. Pero gintipigan ni Maria ini nga mga butang kagin pambalantungan sa iyang kaugalingon. Ang mga manugbantay sang kardero nagbalik nga nagahimaya kag nagadayaw sa Dios tungod sang tanan nga ila nabatian kag nakitaan. Subong gid ini sang ginhambal sa ila sang anghel. Sa ikawalong adlaw sang magabot na ang tion sa pagsirkumsidar sa bata, giningalanan siya kay Jesus ang ngalan nga ginhatag sa iya sang anghel sa wala pa siya ginbusong sang iya iloy. Mga utod, ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo, maglingkod ang tanan. Year 2020 sa aton parokya, ang tema sang bilog nga tuig sa aton spiritualidad sa aton parokya, parokyanos kag mga tao nga nagasimba diri amo ini, giving back to God. Isa ka spirituality nga nagakilala nga ang Dios ginahalinan sa mga grasya, nagakilala sang aton responsibilidad, accountability sa Dios nga nagtuga sa aton kag nagahangkat sa aton nga mangin creative, innovative sa papangita sang pamaagi agud nga ma-realize ining tema sa aton kabuhi, giving back to God. Ang aton pangamuyo sa sining tuig 2020 sa aton parokya nga at least may 100 committed parish workers. Lakip dira ang aton mga leaders sa nagakalain-lain nga ministries, associations, pastoral councils, mga 60 sila kabilog. Kag-open pa, more or less, ang 40 o 30, kay may 68 na, para sa sa iban nga mag-volunteer. Wala nagakahulugan na kung member ka sang isa ka-asosasyon, automatic, manginbahin ka sa sining 100 katawo. Ikaw volunteer, ikaw pa-register kay ma-met siya kung gusto mo. Ang requirement lang, available ikaw at least duha ka oras sa isa ka semana nga mag-serbisyo sa parokya. Available bilang katekist, bilang evangelizer, bilang choir, bilang leaders, kay kinahanglanon sa aton parokya, ining mga tawo nga available agud nga mangin aktibo ang aton mga hilikuton. Ang tuyo sang parokya nga mabuligan ang mga tumulo nga mangin mature sa ila faith. Kama mahambal mo lang nga mature ka sa imo pagtuo kun ikaw nang nagabulig sa iban nga magsimba. Kaangay sang bata kun ginapaliguan pa lang siya kag ginapakaon, hindi pa siya mature. Pero kung siya ang nagapaligo, siya ang nagapamakaon sa iyang manghod,
siyang nagatatap sa iya mga utod, makasiling kita nga mature na siya. The same sa aton pagtuo, kung ikaw lang ang ginahungit, kung ikaw lang ang ginatatap, kag wala ikaw nakadala sang iban, hindi ka pa mature sa imo faith. Kaya ang gauge sa maturity of faith, nga nangin responsible ka sa pagdala sang iban nga tawo nga magsimba sa Dios, ka magkilala sa Dios. Imagine ninyo kung tanan kita may amusining maturity of faith. Daw ano ang pagkaaktibo siguro sa ngaton parokya. That's why ang aton prayer sa sining 2020, sa pag-start sa 2020, sa mahal nga Iloy, Birhen Maria, ang iya intercession, nga mag-produce ining parokya sa at least 100 ka-committed ng mga volunteers para sa seminar sa kasal, katekesis sa eskwelahan, seminar sa bunyag, basic ecclesial communities, sa feeding, tag sa iban pa nga mga hilikoton, sa worship, sa education, o kung sa social apostolate, sang parokya. May tatlo ako, may isa ako ka sayings, actually, familiar na kamo sini, hindi halin sa Bible, bilang inspirasyon sa sining bagong tuig, Ralph Waldo Emerson. Silingya, what lies behind us? And what lies before us are tiny matters compared to what lies within us. What lies behind us, ang aton past, aton achievements, aton credentials, ang aton PhD, ang aton JCD, ang aton JCL, ang aton skills, ang aton bank account, ang aton credentials. What lies behind us? What lies before us? Future, ang aton handom nga negosyo, ang aton profit, ang aton dreams madalag ko ang balay, ang aton dreams sa makatravel, are tiny matters compared to what lies within us. Ang aton attitude, ang aton fervor, ang aton goodness. Sama-sami ginauna ang sagwa sa ang aton kabuhi. Kag ulihin na ang parte sa sulod sa aton kabuhi, aton maturity, ang aton spirituality. Pero sa sining tuig, samtang nag-pray kita kag nag-bless ang past kag sa future, importante sa sining parokya ang pag-emphasize sa mga elemento that lies within us. Example, valuables versus values. Sa sining tuig, samtang nag-desire kita sang valuables, kwarta, pagkabutang, hindi magkalipat sang aton Christian values. Kaysa masami sa handom nga maka-acquire sang valuables, diamonds, gold, money, ginasacrifice sang aton values. Gani sa sining tuig, sa paghandom naton sang pagabutang, handumon naton ang what lies within us nga mong aton values. Samtang naghandom kita sang action, mga hilikoton, activities, hindi magkalipat sang attitude, proper attitude. Kay kung kaisa successful ang aton activities, pero failure ang aton attitude. That's why sa sining tuig sa aton parokya, na pangayo naton, bless sang Dios ang aton activities, pero hindi magkalipat sang proper attitude nga nag-accompany sa sinang activities. Kung kaysa mga kabataan nag-successful, nagadamo ila kwarta, pero galaw ay ila batasan, ti activity, pero wala attitude. Valuables, pero gin-sacrifice ang values. Sa aton handom of doing good and having goods sa aton kabuhi, never ever forget
of becoming good, of being good sa aton kabuhi. So it's not only doing good, it's not only acquiring what is good, it's not only about feeling good, it's about being good sa aton kabuhi. Again, damo sang aton activities, doing good, damo sang aton gin-acquire, having the goods, pero we are not good bilang tao. Hambog kita, maiaiyahon kita, manggaranon kita, pero hambog kita. O, mayara kita, having goods, pero hindi being good. That's why sa sining New Year, hindi magkalipat, mangayo sa Dios. Tagai kami dugang, pero himu, dugang nga maayo, pero himua kami nga mangin maayo nga tao. That's why amoy ning aton trajectory, amoy ning aton guiding principle sa aton parokya. Tanan kita. Tanan. Being good, values aside from valuables, and attitude aside from activities sa aton kabuhi. Pagkatapos sini i-launch naton karon, sa after communion, ang mercy ministry sa aton parokya, ministry of mercy sa aton parokya. Magasugod na kita sa sining 2020. May mga tao na kita, preparado na sila, may available na kita nga resources para sa aton feeding sa mga kabataan. 3 times a week, Monday, Wednesday, Friday, more or less mga 30 kabata kagina-arrange na ina sa aton chapel coordinators. So ang aton chapel coordinators magakompose sa ginatawag naton ministry of mercy sa aton parokya. This time ang masarangan pa lang, feed the hungry. Hopefully sa sunod nga mga tinuig, visit the sick, clothe the naked, shelter the homeless, kagunan no ng mga hinikuton sang works of mercy and corporal works of mercy. Karun man, tapos ang komunyon, ang aton mga leader sa parokya nga gin-appoint sang nagligan nga December 16, Pastoral Council, kag aton Paris Administration, together with our priest, mag-lead sang consecratory prayer o prayer of consecration sa sining tuig sa mahal nga Virgen Maria. Bindisyonan kamo, mangin prosperous ang inyo, prosperous ang inyo tuig, mangin healthy kamo tanan, mangin successful ang inyo kabuhi, and most especially luwas sama, mangin maayo ang inyo kabuhi, mangin maayo man kamo nga tawo. Amen. Magtindog ang tanan. Nagato ako sa Dios nga may makagahong sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagato ako kay Jesucristo anak kabugtong nga aton Ginoo, naging panamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria Virgen, isaki sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag hinlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlong adlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayap sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Diyos nga amay, magkagaong sang tanan. Ikan dito magkakaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa ginkaobdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amen. Mga muyo kita mga utod sa Dios nga aton Ginoo, paagi sa pagtabang sang ulay nga Maria, nga nagbunag sang hari sang langit kag duta. Sa tagsa ka pangamuyo ang aton sabat, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. O Dios nga amon amay, itugot nga ang tanan nga nagapanawag sa bulahan nga Maria, iloy ni Kristo kag iloy man namon, makaaguman unta sang iloy nun nga paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
maglingkod ang tanan para sa liturhiya sa Eucharistia.